Sa number 2, peke nga dentista ang arestado sa entrapment operation nga ginpatigayon sang National Bureau of Investigation kay inasang aga sa Banwa sang Calatrava. Yaring report. Arestado si Jude Labado sa iyang balay nga nagaserbe man nga iya clinic sa entrapment operation mga alas 9 sang aga nga ginpatuman sang National Bureau of Investigation. Mismo ang katapos ng NBI nagserbe nga posher patient. Suno kay Jovel Aperio nga nagpamuno sang operation, may reklamo sila nga nabaton gikan sa Philippine Dental Association angot sa ginaobra ni Labado nga pagpanggabot sa ngipon kag obra pustiso a pesar nga indi siya lisensyado. Magluwas ini mayara man sang authority ng NBI Bacolod gikan sa Secretary of Justice sa pagpatuman sang amo nga operation. We were able to arrest in flagrante a certain Jude Labado for violation of the Dental Act, and he was placed under arrest, and some of the equipment in plain view were also seized, and we will be preparing the documents so that he will be charged for on inquest for violation of the Philippine Dental Act. Tungod sang kapigaduhon suno kay Labado kun nga nabuhat niya ini siya ang taga Cebu. Gintudloan lamang siya sang iya kilala nga doktor suno sa iya. Tungod mong guni sa kawan undon ako kung mga anak eskwela dak may pakayo tapos lang ko pamugkuilain ko ang sisimon kung bala. Sir, marami ba nagrereklamo sa iyo ng malpractice o successful naman lahat ng mga karon lang kay base nanay nagreklamo na ko tungod kay ang doktor din. Sir, mas mura ba sir yung services mo like paglalagay ng mga braces? Wala ko anak. Suno kay Dr. Maribel Ong, ang presidente sa Philippine Dental Association Negros Occidental, nagabaton sila sang impormasyon nga may mga pasyente gikan kay Labado nga nagareklamo sang paghubag sang ilang nga ngislo. Kung may matabo nga infection nga hindi matatapan, ini ang fatal. PDA National is really campaigning for you not to go to mga illegal practitioners. Kung magastugin man ang kung ma-feeling yung medyo mahal kung sa mga private practitioner, we always have the city health. Nalakip sa na-recover ang mga retainers pero ginhimutig ni Labado nga siya ang nagaobra sang braces. Magapangatubang siya sang pagsupak sa Republic Act 9484 o kunang layi nga nag-regulate sang practice of dentistry, dental hygiene, and dental technology in the Philippines.